Mga puso ba maghalong gidha sa mga nagatanyag sang tsansa nga mag-audition online para sa Encantadia Chronicles Sangre. Bangod, scammer ang persona nga ara sa likod sang sini nga peke nga audition. Samtang Sparkle 10, ginpakilala na sa publiko. Nakatutok, Cesar Dales. Sa katahom sang production kag dalagan sang istorya, ini malikawan nga madamo sa mga ruyag maging kabahin sa cast sang kapuso series nga Encantadia. Kag subo nga may ara nini sang reboot nga Encantadia Chronicles Sangre. Nagapaandam ang GMA Entertainment Group sa publiko nga maghalong batok sa mga nagapakilala nga konektado sa GMA Network ang nagatindog bilang promotor sa mga peke nga audition sa nasambit nga serye. Ginapahayag nga ginagamit sa mga scammer ang pangalan sang kumpanya online hindi lang para mangilkil kundi para sa ibang pangarason. Isang social media account ng TV director si Enzo Williams nga gingamit sa mga scammer para makapanunto. Wala inisang koneksyon sa Sangre. Siya ang direktor sa weekly series nga walang madagas sa pulis sa matinik na Mrs. Diriman sa GMA. December 2023 pa sa nakabatod sila sa report nga may mga nagagamit sa ginapangalan kag target ang mga teenager. May audition tayo if you want to be on that show, gusto mo mag-extra, gusto mo maging artista, you know, the usual line na pasisikatin kita, whatever, pasisikatin ka namin. Sige, sasubmit kami ng audition videos. Pati ang lead visual designer sang Sangre kasi Noel Flores nagamit man ang social media account. Hindi kuno ini ang first time kundi may mga nauna pa nga na biktima. Sabi daw magiging artista na siya, pasok na siya sa sa pagiging sangre na Encantadia. Last requirement daw yung magubad yung bata. Rason nga nag-anunsyo na ang network. Samtang, bisan wala pa nadeklarar ang tigilinit, summer ready na ang sizzling hotness ng Sparkle 10 na ginpakilala sa Sparkle GMA Artist Center. Sa pictorial pa lang, sexy yet classy na sa nibatiling source Elvie Villanueva, Rabia Mateo. Unang hirit host Shubi Etrata. Iniman mapaulihi si asawa ng asawa co-star Liza Lopez. Shining inheritance star Kate Valdez. Running Man Philippines runner Lexi Gonzalez. Sparkle stars Ashley Ortega kag Lian Valentina, pati ang new generation of Sangre sa Angel Guardian kag Faye De Silva. Madugay na kuno nila iningagin panghandaan kag gintago. Gani si Faith excited nga ginpakita ang pila ka mga behind the scenes. Ang sarap nung proseso, to be honest, kuya, kasi kaming lahat walang pataasan. Kumbaga, everyone has been very supportive, especially since siya, kumbaga medyo daring siya for others, especially sa mga ibang kasama namin dito sa Big Ten. Thus or Dallas, 1 Western Visayas.